namon sa tindahan, sa department store. Kagning mga bunga sa kahoy ari halin ni sa bukid amon nga gina ubra gid nga mga kagning mga wild seeds ari makatabang ni sa amon kani siya ginatanom ni namon sa amon nga balay. Sa likod sa amon nga balay ginatanom ni namon kag i-harveston naman namon ini kun mamunga kag tuhugon naman kag ibaligya. Sa una, kundiin ang mga kapistahan lapit dito sa amon. Ay ang mga bata kumalo ni sila. Samtang